Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Samtang wala pa sa supply sang kuryente sa malapad nga bahin sang isla sang Negros, ubusay ang supply sang generator set, pati taga Negros Oriental, nagakadto pa sa Bacolod para magbakal sini. Yaring report. Gintestingan kung nagagana ang ini nga motor sang genset nga ginbakal ng Romeo Anggay. Pagkaandar, ginhimos na para madala nila pauli. Isa na kasemana nga wala sa gihapon sa supply sang kuryente sa ilang lugar sa barangay Atipuluan sa Baguio City. Gani napilitan sila sang ianak nga magpabakolod. Ikaduha na ini nila nga balik sa Bacolod kay naayawan sila sa pagpangita sang balaklan. Puro sold out. Ang ilalang man kinahanglan, motor para sa genset. Diri sa may Rizal State sa Bacolod, nakakita sila sang ilang nga kinahanglan. Medyo sapnot gid panulok tay. Napilitan nyo na lang, sir. Oo, Wala man nabili. Magamit man yapon na. magagamit pa nimo namon gyapon niya. Ay hindi man sila luwad law tanan may kuryente mo may araman blown out. Oo. Hindi ko magamit pa namon gyapon na. Ang ini nga lalaki nga taga Barangay Granada sa Bacolod nagpamangkot kung mayara pa sang genset pero wala lagi sa may mahatag sa iya ang manugbaligya. Ubos na tanan. Pakita ka man? Di ka pa nakalibot? Grab lang mo. Tagaling ka mo? Granada. Wala pa na kurente sa inyo? Bawal pa. Granada may araw na yung bawal pa. Hindi nakapagalibot? Sa ila kuno sa Barangay Granada, may mga porsyon pa nga wala sang kuryente. Ang last 3 nga gensets ang sininga baligyaan na bakal sa mga taga-Gihulngan City, Negros Oriental. Mga 3 ka oras pa ang ilang nga ginbiyahe para makapangita lang sang genset kay wala naman sang baligya sa ilang nga lugar. Ubos. Ubus man ito. Hindi pa kasi makulod. Oh, kato na mo kulor Kailan nakabaligyan na libot nyo? Kailan nakabaligyan ginibot nyo? apat. Apat na? Biyak. Tapos diri kami nakita na mo ring anong Timing di ubos yung nila tanan. Ubos na na. Kung muna na napakal tanan. Mga 4 man kabaligyaan ang ilang nga ginlibot tub-tub makakita sang unit. Wala man kuno sa gihapon sang power supply sa ilang nga lugar. Kaprinte to. Di budlay gid. Budlay. Damo gini ha. Tatlo na siya kabilo kay para makasiga na to. Kailan ka balay? Damo nga to para kung makayan lang niya. Buligan ang bilog na na. Iba nga patawad balay. May mga area sa gihapon sang Sineco nga wala pa sang kuryente pero sa halos kadamaan nabalik na ang power supply. Ang Nuseco yara na sa 55.6% sa ilang substations ang na-energize. Ini nagatumod sa mga main highway sa area sang Nuseco. Ang Northern Negros naman sa idalom sa Nuneco ang 100% energized na.